pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Okay, mga ka-aksyon, 29 days na lang before until Christmas, no? Bo, ay naman isa ka bulan ba? 29 días na lang until Christmas. Kag 36 days until New Year. So, lapit na lang gid kaayo, ano? Ang aton sini nga pag ginahulat nga pag saulog sa Christmas. Kabay pa nga nga Christmas makasaulog kita bisan paano sa Pasko, no? Because ang daw medyo problema tungod sa COVID ni bla, pero kabay pa nga makasaulog kita gyapon iya sang Pasko mga ka-aksyon, no? Sige. Kaya Amy de Gracia, good morning kuno kay sa tanan nga tagpalamati watching via FB Live from Barangay 16. Inatamyaw niya ang de Gracia Kalimpos family kag Barina Galvez family dira sa Ciudad Bago. Kag good morning man sa kay Raymar Estares, kay Homa Lumena, Baby Gregorio Yulo, sa kay Migota Maui Kanyada. Good morning dira sa imo parekoy, no? Sa may Barangay Sumag. Kag sa ako nakopdanan bala sa Parole and Probation Office sa mga volunteer probation assistants. Good morning man sa inyo, no? Sa kay Kagawad Ulay Abalahon sang Kabo, good morning sa imo. Kagawad Mira Polidario sang Pahanokoy. Kagawad Ami Desoy sang barangay, ano ganitong barangay ni Ami man, 37, alam mo kung 39, 37. Si Mila Alit sang barangay 39, good morning man dira sa imo, no? Kay Feby Alvarez sa may Murcia, o sa aton man dira liwat nga mga ka-aksyon sa Hutuda, sa Andumanan. Good morning dira sa inyo sa aton mga tricycle drivers sa Handumanan, mayang aga. Kag sa may Libertad Public Market, sa aton dira mga vendors, good morning sa inyo, no? Kay Joabel Vargas sa Belio, mayong aga man, naga-monitor man so. Hindi na ko to dampi. Thank you man kay Ray Mark Estares, nag-send siya 50 stars. Yes, salamat gid. Salamat gid, no? Stars. Sa kay One Ball Gallo, kamigo may agadres sa imo, kay Mama Madam Alma Alvarez Gallo, kay Romel Gallo may agaman. Yes, and the RG Boys. And the RG sa Boys. may Las Vegas, Nevada. Yes, kag sa kay Ma'am Vanessa Mayo, may agaman. Kag Doc Matt Mayo, good yes, morning. My doctor. My doctor. My doctor. My body. Yes. Okay. And si Miss Jinky Dilagon sa Arizona, USA. Good morning. Happy Thanksgiving sa inyo dira, sa mga taga-US dira. Happy Thanksgiving. Kabay pa nga ang turkey. Maluto sang mayo, hindi hilaw. Pabo na siya, no? Oo. Turkey mo. Oo, pabo. May ara pa ginagani iya nga sa White House. May ara ginaya nga daw ang daw ano man daw, hindi daw nalipat ko bla may turkey ginaya nga daw gina-free nila bla sa White House. Gina-free. Gina-free bala nila bla nga hindi daw amo na siya. Ang Thanksgiving sa Amerika, i-search dabe. Kung ano ang ginhalinan sina. Nga daw kadako gina sang ila nga daw perti gina nga celebration para sa ila, no? Sige. Pero dali lang reaction ba? I-greet ko na si Miko Alabarta, si Nonoy Flores, si Erwin Licatar Gonzalez, kag si Miss Cory Vidaha. Good morning lang sa ila, nagapamati. Si Miss Virgil Legaspi Coloso, good morning man, kaya nag-message siya sa aton sang mayong aga. Kumusta ang mga kautanan tada kag mga Gani man, Miss Virgie, kamusta mga kautanan? Kasi bala verge ko na mayo to ang mga tubo sa mga utan mo to. Ma-share kami to ni Aksyon Dorel. Yeah. Kaya balo kasi Aksyon Dorel, mahilig ni siya mag libot-libot sa mga utanan mo. Kang magpamuksi, manda sa samtang libot-libot eh.
Si okay, kay Michael Singo Lamayen, ginatamyaw ko no ni Bia Jonathan ang iya pakaisa. Si Raymond Pineda pakaisa yun. Hindi mo ipakaisa si Raymond. Kay Juvie Monares, good morning man. Dennis Nuestro, may aga. Sige. May wala. Sa kwan pa. May ara kay kita. Adlaw may stop man kita pero sa sininga mga oras ka wala, no? Oo. Sa karon sa may ara. Pero today may ara magyapon tatlo magyapon na aton nga mga winners sa aton nga sa pamaskwa sang Aksyon Radio, no? Kita ka sa akon nga may uniform na pangamo ko na niyo. Okay, basid lawo na ko blas ang amo sa nga logo. Iniguro nga uniform na siguro 5 years ago pa niya. Hindi man? Hindi ang kami amo ka na. I think ano na siya. Nga pila ka nakatuig sa sunod jo? Te. Amo gani siling ka? 2017 mo 4 years. Isa lang gid lang ko mo gid isa lang ito. Mga plain siya. Why na saya? May yellow, may gray, may blue, may red pa tanin sa una. Ang red to sa una, dagko palabpad pag ito yung kuhan. Ang Thanksgiving kano hambal ni Ma'am Van, nag-start sa Pilgrims. Ang Thanksgiving. Nga ano ko no? Na, correct. Ano? Kaya ang pabo, daw death sentence na nga kadaya Thanksgiving, ihawon kaya mo. So ang White House daw tradisyon na nga may gina-pardon sila nga kuan nga turkey. Na mo na siya daw cute man nga kuan na. Daw kuan man na daw abi mo ang pardon na nilang lahog presidential pardon ina ang presidente gina iga-pardon. Thank you Sir Edwin for the information. Sige. Standby na kita sa aton mga dugang nga mga balita. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Standard Time, 7:47. Kag sa Balita International, 11 kamatao nagkalamatay matapos ang pagkarumpag sang minahan sa Siberia, Russia. Nagumpisa ang insidente sa gulpi nga nagkalayo ang coal dust sa ventilation shaft sa Lisvaya Mine sa Kemerovo Region. Surkay Regional Governor Sergei Chizblev nga mayara sang kabilugan nga 46 ka minero ang yara sa sulod sang minahan sang matabo ang aksidente. Gindala na gilayon sa hospital ang pila ka mga pilason nga biktima. Sa ato naman balita sa negosyo, gilansar naman sa Globe ang ikasyam nga Globe Media Excellence Awards nga nagatuyo ini nga magkilala sa kaimportansya sa digital platform sa pagdulong sa mga balita sa publiko. Sa tema sa karon nga tuig nga padayon o kon hashtag padayon digital uplifting lives through digital technology, ginaagda sa Globe ang mga media kag content creators sa Visayas kag Mindanao nga maging kabahin sa sining makahulugan nga awards kag makilala man ang mga storytellers makasubmit sa ilas ning ginobra kag ipakita kung paano nila gina-embrace ang digital agud maghatag sa inspirasyon nga mga o kung may inspirasyon nga may istorya nga nagapakita sang karon nga mga pagpanghangkat kag mga kadalagan. Ang padayon si Buano ining tinaga nga nagakahulugan nga magpadayon o kung magpadayon continue to move forward. Sa pila ka mga kaso, ginagamit man sa paghatag sa encouragement sa iban para sa pagpadayon.
Suno sa Globe nga ang 9th GMEA padayon ini nga nagahatag sa pasidungog sa mga outstanding kag maayo nga trabaho sa mga journalists sa Visayas kag Mindanao. Ginapaabot man sa Globe nga ang mga istorya gikan sa sini nga mga game changers nga nagtrabaho para sa pag-inform, pag-motivate sa mga tao kag paghahimo sang positibo nga pagbag-o para sa padayon nga buwas damlag. Gindugang pa sa statement sa Globe nga ginaduso nila ang ining misyon agud mapasanyog pagit ang pangabuhi sang Filipino nga mayara sang pag-atipan kag kaayo sang tagipusoon para sa tanan. Ang si Yoli Crisanto, ang Globe Chief Sustainability Officer kag SVP para sa Corporate Communications, nagpahayag nga ang ining activity karon sa akon ining proyekto sa Globe ang isa ka pamagi para sa pagkilala sang maayo nga mga trabaho sa mga journalista gikan sa Visayas kag Mindanao. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar 50 pesos kag 33 centimos, ang Singapore dollar 36 pesos kag 79 centimos, ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 45 centimos. Kag sa ato naman nga balita entertainment, ginpakigbahin sa singer nga si Jessie J ang hindi man dinalagon nga pagbusong sini. Sa Instagram, ginbulgar sini nga nahulugan siya sa nga iya ginabusong. Dugang pasang 33 anyos nga singer nga nagpaidalom ini sa katatlong nga scan kay nakitaan nga wala nas ang heartbeat ang iya ginabusong. Nakilalaan ang singer sa kanta sini nga price tag, domino kag madamo nga iban pa. Sa ato naman balita sa patag sang sports. Ginakabig naman sang Filipino boxer nga si Jerwin ang kahas nga pagtuman sang yes nga handom nga makaengkwentro si WBO Junior Bantamweight King Kazuto Ayuka sang Japan. Hiwato na ang amo nga engkwentro sang duha sa plabuton nga Disyembre 31 sa Japan. Ginpahayag sang MP Promotions head nga si Sin Gibbons nga wala sang problema kay ang kahas nga mag-away dito sa Japan bangod madugay na niya ini nga ginahandom. Ini man ay napulo ka beses na nga pagdepensa niyang kahas sang iya nga titulo. Balita Espesyal! Alright! Energy! Action boy! Kag sa atin mga ka-aksyon, happy Friday! Happy Friday mga ka-aksyon! Yes! Mga taga Manghanoy dira ha, sa barangay Manghanoy sa Lacastiriana, good morning sa inyo. Good morning. Halin sa kay Leo Talaban. Good morning man sa... sige, go. Good morning kay Mayor Maymay dira. Congratulations Mayor for job well done. Yes. Padayon sa pag-arangka ang Lacastiriana siling ni Mayor Maymay Manglimutan. May kita ko din kundi sa ato sa City of Dreams. May award naman na sa ginbato, no? Laingid man anyway, si congratulations. Laingid man si Mayora. May. Sige, good morning dira sa imo. Sige Sa kay amigo tada Bampong Rivera, good morning sa imo, sir. Nakamit ko na kagabi, pero tinga mo nga istorya nga duwa. Dira sa may family Manila sa Agisan. Yes. Pero may balay sila sa Bacolod. Ara So sa good morning sa inyo, Rivera family. kag kay Chona. Miss Chona, good morning man. Trinilia, no? Chona Trinilia. Sister man isa sang mga Rivera, no? Magulutod ni sila. Kaya mo kinsis lang yung magulutod. Nanda. Perti, believe ako sa ilang father and mother. Kamoyak sa doors, pila lang kamoya? 5. Pigaw si Doms, no? It's okay. Morning na kay daddy mo Doms, kag si mami mo Nene. Sa Davao City. Sa Davao City. Good morning din sa inyo, Ne. Daw ta kay Nene, ba? Ba't kung galantaon siguro subong. Tema ba siya karang padalaan niya kana sang candy. Kay kabalo Nga na hilaw, siya. nga ano gidya nga buhi. Pag Buhi, hindi pa sa kaya gidya. sa aeroplano. Nga may sungay. May sugay gidya. Sige. Sige. Okay, good morning. Kay Rona Rida Trava, maing agad na sa imo, kag kay Elvira Hilugo. Sige.
Go. So, sa ato nga balita, Special Action Boy, aring mga tips bala kung paano balansehon ang trabaho kag personal nga kabuhi or personal life. Kasi syempre, importante, Action Boy, nga balanse aton kabuhi. Bangod kon hindi balanse, Action Boy, hindi ka balas. Hindi ka balance. Oo, Diba? kung puro ka lang trabaho, ay ka na isang... Gaano kitawag sa term nga galimpa? Ano kitawag sa Kwan ka, limpa-limpa na? Oo. Ano baka gano'n? na. Limpa-limpa. Kwan ka, 5-1-5. 5-1-5-6 na naman. 5-1, 5-6. Nung 5-6 yung utang. Ay, pautang na yan. Pautang na yung 5-6. Ano nga nang tinanong naman? 5-1-5. Kaya kumbaga, amo ka na, 5-1 ka mo, kanubo ka mo. Tindog naman, 5-6. Ay, bongga. Sige. Pero mo na kinalan balanse, no? Kaya may ara kita. Silim la sa huro, daw isabla ka lambalanon lang. All works and no play makes Jack a dull boy. Sige ba? Kag hindi balance mo kaboy, Action Boy, do wala ka na sang growth. Correct. Diba? Hindi ang imo kaboy, hindi whole bla. Hindi bilog. Half lang? Half. Half lang siya. siya. Kung mga sa may mga half rice, half rice, hindi ka tigaw. Half rice na good pag yung mga half rice, you know. No? Sige. Holistic nga life na siya. Basta i-balance mo lang siya nga may ara ka nga life sa trabaho, may life ka man sa imo personal. Pero dapat ang personal mo should not affect your trabaho. Kaya ang trabaho mo should not affect your personal life. Yes. Diba? Correct in, Action Boy. Sige. Ano to? So, ang una, Action Boy, dapat may kagid sang plano or plan. Plano, So, kay importante in Action Boy nga nakaplano ng aton nga life. Kay kung wala ka sang plano, Action Boy, wala. Amo to lang ba ko ginawa? Parang wala na sa balay nga patindog kang way plano. Basta Di wala ba? puro lang saka ang halublock tanan wala. Wala na sang wala na sang Mabra ka bla balay nga wala plano bla nga tanong ta kuno gwa. So amo man na sa kabuhi. kabudlay na siya. Basta wala halublock sang tanan wala kabilya wala. No, mo planuhan mo. Isa lang kahuyop sang higante garo te maano. Kaya mag-ubra ka sa balay nga wala ka plano. Pag natapos ng balay mo, ikaw mismo doon, ikaw katultul kundi ng kwarto. Ay kala, mo na. Oo, may plano. Pwerte ka dako guro sa balay mo na kung di ka nagidya katulto. Basta pagkanto mo sa kwarto mo dapat gamotor ka pa. Grabe no, gamotor ka pa yung magkanto. Grabe ko dako balay mo no. Oh, tapos magsaka ka, magtulog, sakay ka pa sa elevator. Bongga. Diba? Oo. May elevator ka, may escalator kaya. Mag-CR Daw SM ka lang yan. Perte no. Ano yung balay mo no? Katalaka, guroy. Oo, kakapoy. Tapos ang waya sa may ma-apply sa imo, daya timbang. Oo. Di ikaw kita paninlo sa balay mo. Ay, hala. Namiyan ka na? Hindi, So, dili lang para ta sa gamay nga balay, Okay na tayo sa, basta may matawag ta nga balay. Bisan gamay ang balay, basta puno sang kalipay. Ay, bongga! Namiyan ko na sa... May kanta na sa nga. Ay, kanta na sa... Ginkopya ko lang na. So, ako na Action Boy, kaya importante, gidya nga mayara. Tapos, ang kabalota bala kung, or kumbaga, organisado, na bala, kabalota kung anong himuan tabuas, or karon dugay-dugay, na nakaplano na siya nga daan. Oo. Kaya kung wala ka sang plano, ilaban sina sa, imbis amo ni dapat ubrahon mo, pero hindi mo siya mahimo. Kay, Kagapisa ang problema, basta ang mga importante nga dapat himon mo, hindi mo pa mahimo. Kaya iwan sa plano, nalimtan mo pa. Isa mga importante, malimtan mo pa. Okay. So, next Action Boy, dapat may nagakaigo ka nga tulog. Importante, ginagawa. Ay, na? Oo, tini mo din, di ka mag-agree. So, ang banal Action Boy, mga edad, mga pwede na nako ng mga 6 hours, 6 hours So, may mga edad na gidbalahaw, pwede na Kaya mga bata, lang gid man niya hanggang 12 hours. 12 hours, ga 8 hours. So, ti paano niya ako niya man, do kulang. Ako niya kulang ka dyan. Mas kulang pag hindi mo yan. Kulang pag idako na yan. Kaya ito bago ka kaya bangon ka rin. Oo, correct. Dugay-dugay. Kasi sa idako, pero katulog yan mo. Oo. Kaya hindi ba lang mga TikTok ni ka mga Facebook? Galanta ka pag jagli TikTok. Oo, galanta ko na. May mga information man nga daw karami. Labi na mga mo da doctors sa Action Boy mo sa TikTok. Oo, ito yung mathematic. Kada. Okay. Sige. So, next Tingin Action sa hindi mo makakuha ng oras, wala hindi mo siya hindi ka aware sa oras. Hindi mo, 2:30 na gali. Nga mabugtaw kapag alas 4. Ari na ni Tani sa buhinan ng paggamit sa gadget.
Galing wala ta oras. So, mga action boy, ang next magpahuway, kag hagan-hagana lang paggamit sang gadget. Oo, Yan. no. Kaya hindi man na nami, action boy. Hambaga ni isang health expert, action boy, nga dapat 1 hour before ka mag-sleep, dapat wala ka nag-gadget. Okay. Ikaw yung 1 minute kaya before Ako before ko mag-shower, isa ganda, sleep na ko, gadget pa ko. Wow! Grabe, amazing! So, amo to gabi nga ako ikaw nga danya do early kaya no, early sleeper kaya no. For early sleeper. Chinilas na. Ano mo rin kagabi nga siling ko, actually gabi sang ato to sa birthday bala ni Tess. Aha. Siling ko sa ilato ni Chona kag ni Marjon, siling ko nang mauna na lang kami kay Baluka ako walang ko tani gawuri ko kay Aksyon Dorel. Wow, Hindi ko ito kay na ako basi maliit bala may ukon bala sa buwas. Aga pa na sa buwas mo. Basi matumbalay. Dahil wala. So para nga magsilis lang dadalali man to siya. Sa kundi masabat no isa nga si Dorel gitong nga kwanto. Hindi to siya ma-invite na soon. Ni si Boyok ilan to yes Dorel gito yan. Sa dason sa lunch na lang sa imbitahon. Kasabad, no? Pero thank you kita. Nag-enjoy kami sa manamit nga Of food. course. Kag accommodations Kag sa si Marayama. Marjon gina yan nagluto tanan. Ay, siya gito Siya gito nagluto tanan niya. Oo, siya gito ya. Kalin sang aga tong luto ay mo. Okay. In fairness. Pagkagabi sa utan niya. Nakatudloan na harap na dason para Simple lang mga mamo lang nga. Si bampong ganito pero si Gani, ang pa, kumauro. Bongga man ha. Mga sige. dancer ni galing Mga dancer sa mga Rivera. Mga Rivera. Standby na kita mga action sa Action Hotline with Action Art Tayhupon. Ang inyo naman din nga news team. Aksyon, Dorel, Cabatu. Kag-Action Boy Duran. Mga ka-action, sariin ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio.